kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Walo ka mga baligyaan sa Libertad Public Market ang inisyuhan sa notice of violation bangod sang illegal nga pagbaligya sa butane. May report sa Nico Delfin. Walo pa ka mga baligyaan sa Libertad Public Market ang in-inspection sang katapos ang Local Market Committee upod sa Business Permits and Licensing Office, City Legal Office Enforcement Team kag kapulisan kay inasang aga. Suno kay Market Superintendent Tess Robles, nagabaligya sang refilled butane canisters ang mga baligyaan, gani nag-issue sang notice of violation ang mga otoridad batok sa ila. Sandig sa City Ordinance 885, ginadumilian ang pagbaligya sang refilled butane canisters bangod peligroso ini kag hindi nagakaangay ang mixture sang butane, propane kag liquefied petroleum gas nga gina-refill sa mga canisters. Ang mixture ang may mataas nga gas pressure para lamang sa mga LPG tank, amo nga ini ang ginadumilian. Suno sa Bureau of Fire Protection, disposable o kung makaisa lang ka beses dapat gamiton ang butane kag para lamang ini sa outdoor use. Notice nyo, ang canister, manipis, kaglapit pa siya sa kalayo. Kung ibutang mo siya sa portable nga butane stove. Whereas, ang LPG tank is much more nga mas madamol kumpara mo sa canister. Kag mas malayo siya sa kalayo. So kung mag-leak man siya, ang source of emission malayo. Kag lain niya sa butane tank, hapos gid siya mag-leak kung sa indoor mo siya gamiton nga wala sang ventilation. Kay tungod malapit sa kalayo, pwede siya nga mag-init. Kag pwede mag-leak gid siya sa canister tank mismo ang iya nga butane. Especially kung daan na. Oh, especially kung daan na. Ang pagluntad sang sunog nga sarang matuga sang butane kabangdanan naging pabaskog ang inspection kag monitoring sa mga baligyaan sa merkado. Ang mga baligyaan nga nagasupak sang pagsulundan ang multahan sang hindi magnubo sa 3,000 kag sarang man ma-revoke ang ila business permit. Kahapon 13 ka mga baligyaan ang nakuhaan man sa mga butane sa Burgos Public Market. Nico Delfin para sa DGCast Negros.